Kag sa good vibes, groundbreaking para sa 13 million pesos nga Gawahon Birders Paradise ginpatigayon sa Victoria City. Ang tourism project nga gin-award sa Victoria City bilang top 5 sa Tourism Champions Challenge ang ginapaabot mas makapasanyog sang turismo dungan sa pagbabaskog sa kampanya para mapangapinan ang kagulangan nga sakop sang North Negros Natural Park. Yari ang report. Ang Gawahon Eco Park sa Victoria City isa lang sa mga critical international birdwatching areas nga ginakabig sang Philippine Biodiversity Conservation Foundation Incorporated. Ganiagud mas mapangapinan ang kagulangan gintinguhaan ni Victoria City Mayor Javier Miguel Benitez kag sa mga city officials nga makakuha sang dugang nga pondo agud matigayon ang mga ginakinahanglan nga programa kag proyekto halin sa mga infrastructure kag road tourism network. Pagi sa 13 million pesos nga nabaton nga award sang syudad, gikan sa Department of Tourism Champions League program, natigayon ang groundbreaking para sa ginaduso nga Gawahon Birders Paradise Project. Mismo si Tourism Secretary Cristina Frasco upod ang city officials ang nanguna sa seremonya. We are hopeful that this development will further increase tourist arrivals in Victoria City, positioning Gawahon Eco Park as a world-class birding destination that will stimulate not only local economic growth but also bring benefits to neighboring municipalities through increased tourism spillover. Ang ginduso nga proyekto sa Victoria's LGU ang nalakip sa top 5 sang Tourism Champions Challenge. Ginpahayag ni Frasco nga ang proyekto kabahin lamang sang pamatuod nga ang collaboration sa tungasang LGU kag national government ang sarang makapabaskog pa sa mga tinutuyo para mapangapinan ang palibot kag mapasanyog ang turismo sa pungsod. Iya ginapaabot nga inima na makahatag sang dugang nga oportunidad para mas mapalambo sang syudad ang ekonomiya. We're building more than trails and facilities. We're building a future where biodiversity is protected. Local stories are told, and where economic opportunity is rooted in Filipino identity and culture. Dili lang kini para sa turista nga motanaw, kundi para sa tanan. Ang Gawahon ang kabahin lang sa kagulangan sa sulod sang North Negros Natural Park. Nalakip sa igatuko diri ang Information Center kag Tourism One-Stop Shop. Magluwasan na sugura na nga construction sang Gawahon Hostel kag dugang pa nga mga amenities sang syudad.